Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Dior Homme Intense for Men 2011. Iyan ni siya ni Christian Dior. Panlalaki siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka, pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, may pagka-velvet, kag makahoy, ang ini nga iris nga pahamot. Na simple lang ang iya nga timpla, jutay lang ang iya nga mga nota. Kag angay siya sa tugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have lavender. Gahatag sing pagka-presko pero jutay lang. For the mid, we have iris, ambret, kag pear. Na ang iris gahatag sing iya nga pagka-pulbos o kung pagka-makeup nga hamot. Tapos, may ambret siya nga gahatag sing pagka-bulak nga hamot kag peras para may prutas man siya. No? Kag for the base, we have Virginia cedar kag vetiver. Na, no? May kahoy kag may hilamon. Na, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot, kag kung may iban pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!